Sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, presidente sang Muslim community sa Victoria sa Inpatay nagpamilin-bilin pa sa asawa antes matabo ang insidente. Operasyon sa Provincial Hospital sa siyudad sang Silay balik na sa normal. Sa balita nasyonal, Commissioner Socorro Inting nagpunggo na bilang acting chairman sang COMELEC. Presidente Duterte negatibo matapos na-expose sa isa ka household staff na nagpositibo sa COVID-19. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogamain sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Pebrero 4, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Yes, good morning na mga ka-aksyon and good morning Aksyon Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagapamati via Facebook Live and YouTube. Maayong aga mga ka-aksyon. Happy Friday! Happy Friday! Kag like and share lang kita sa aton nga FB Live mga ka-aksyon ha? Para damo kita, no? Sa mga Energy Funds Club dira, good morning sa inyo, no? Kag ay hala, bago ko na nakita ang imong outfit. Kung nakita ka, ginapataliga Hindi, updanay, bago ko lang na himutaran, gud bala? Okay, Nga daw, very good. Kaiya, daw ka Rayna, nga mga, na? Muna sa dapat. Daw kaya, iya sa mga, mga Queen Elizabeth. Queen Elizabeth. Di mo Rayna ba eh? Daw mga Rayna-Raynahon. Ko. Nakabongga lang. Daw Raynahon, ng mga dating sa buong. Siyempre. Amo na dapat kay Friday nga daan. Okay? Base kung kurunahan ka bala nga mangin Rayna ikaw sa Aksyon Radio Bacolod. Sana all. Or base mangin Rayna ikaw sa Libertad Extension. Bisan her na street na da. Hindi sa extension? Hindi. Hindi na extension, be? Mutsi mo yan. Nais ka na yung extension. Nais. Kaya nais mo ng Libertad ni street sa una mo. Mo na sa... Abi mo Libertad, nagbiligyan utan? Hindi kabigyan mo Libertad. May Libertad, ano gidya, extension. Street. Street ina sa una, ginislan sa Sayar Nais. Pero ang old name niya na, Libertad Street. Okay, sige. Sige. Ruby Fukihara, Ohio. Ohio lang, pwede na sa nga wai gozaimasu. Uy, siya gusto niya lang niya good. Sige. Michelle Cordero, good morning man. Watching from Kamagalan, upod sila ni Mrs. Sol Cordero. Mary, good morning man. Athea Kim Iriman, aga pa, nagbugtaw na naman ang baby sa Aksyon Energy Funds Club. Yes, good morning sa imo, Athea. Dennis Richard Tibor Roma, kag kay Kurt Nathaniel De La Torre. Tamnya niya lang si Lola Tapol Alicia Solis nga always monitoring from Purok Duluna na Sinda Guba, Central Mao. Ay. Oh, ang grabe si Dennis. Oh. Hindi kayo Shakira ang aura. Subungon mo Maria Carey naman. Wala ka, Dance. Morning sa imo, Dance. Sa may San Enrique, Bay? San Enrique Bay. Musta na mga
Kung ako sa din, isla niya ni mga bangros ang isda, eda mo kay baluka ang mga ginasagod niya ng isda. Kung mag-brown out, balda, bangros siya, makakuha na niya, maka-survive, kag mga kuning kaso, malang-alang, mapili mo siya maprito dahil niya. Gani man. O mapaksyo ya. Pero mito ka brown out sa ila, na anong nadaman? No seko da. Do subong ka naging guro, need mo naging magbakal sang generator. Correct. Kaya na brato naman lang sige, dali lang. Barky Tribe, good morning man. Kay Kimpo Yulo ko no. Haslo gali ni si Barky. Belanda siya. Paghalo nga. May taon taga karon. Okay. Good morning man kay Mary. Good morning si mo Mary. Arisonan. Ayan ang abagay sa iyo. Sakta? Miss Jinky, dialag doon. Good morning, Miss Jinky sa Phoenix, Arizona. Araman, wala pa siya gali. Si Ma'am Van, wala sa Mayo. And the Doc Mat Mayo, good morning. Mila Milyara Sapul, good morning sa imo. Dala sa may Porok Sunflower, Barangay Tangub, Bacolod City. Maayong aga. Jan Laschere, good morning man sa imo amigo Jan. Okay, sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa aton mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 10 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Nagpamilin-bilin pa si asawa si Iskan Umpar antos ginpatay sa tong Martes ang gabi sa siyudad sa Victorias. Sunod Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo, ang hepe sa Victorias PNP, si Umpar nagpanugi si asawa nga may gusto magpatay sa iya kag iya naginbilin ang pagbantay sa ila mga kabataan. Duha pa ni Fajardo ila pa ginahibalo sa asawa kung sanay sino ang inatumod sa nga nagpatay o kung sa napatay nga mga suspitsado. Karon paraan pa nga ginaimbestigahan ang tanan nga anggulo nga posible makahatag sang dalan agon makilala ang mga suspitsado. Samtang nagapati si Fajardo nga tuman kaplanado ang pagpatay kay Umpar base man sa lugar kag oras sang ginhimo ang krimen. Nagbalik na sa normal nga operasyon ang Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital o TLJPH sa siyudad sa Silay Negros Occidental. Pila ka adlaw ang nagligad sang magpositibo sa COVID-19 ang pila nila ka mga healthcare workers. Suno kay Provincial Administrator Attorney Ray Franco Diaz II, madamo na sa mga healthcare workers ang naka-recover kag nakabalik sa pagtrabaho. Sa ginpresentar ni Diaz nga datos may petsa Pebrero 2, 2022, may 38 na lamang ka mga workers ang positibo sa COVID-19, 8 ang ginpaydalom sa quarantine kag ginaobserbahan. Enero 24 sang ginanunsyo sa nga TLJPH nga madamo sang ilang mga frontliners ang gina-quarantine matapos ma-expose kag malatnan sa COVID-19. Bangod sini temporaryo ang ginsuspender ang regular services kalakip na ang OPD kag vaccination kag gilimitahan ang admission para lamang sa extreme emergency. Nagpanagtag naman sa bulig pinansyal ang lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod sa mga biktima sa Bagyo Odette kahapon ni adlaw Pebrero 3. So, kay Department of Social Services and Development Head Pasita Tero, ang payout venue ang ipatigan sa Gonzaga Gym sa Barangay Taculing kag Bacolod Arts Center sa Bacolod City National High School. Ang masobra 500 ka mga benepisyaryo gikan ni sa Barangay Mansilingan, Granada, Vista Alegre, Taculing, Villamonte, Alihis, Barangay 3, 13, 14, 15, 16, 29, 32, Barangay 33, Barangay 35, Barangay 36, 39, kag Barangay 41 nakakuha sa ila ayuda sa Gonzaga Gym. Santa sa Bacolod Arts Center naman, 414 ka mabiktima gikan Barangay Handumanan, Kabog, Punta Taytay, Singkang Airport, Pahanukoy, Sumag, kag ang ilang ako nakabato naman, kung kag Tangob, nabato naman nila ang ilang ayuda.
Dakop naman ang isa ka surveyor sa National Irrigation Administration sa bypass operation sa San Esteban Phase 1, Barangay Lagasan, Syudad sang Bago. Ang suspect ang ginkilala kay Dennis Mendieta, 38 anyos, may asawa, nagapuyo sa Zone 2, Barangay Handumanan, Syudad sang Bacolod. Nakuha sa poder ni Mendieta ang 6,800 pesos sa ginapatihan shabu, drug paraphernalia, 500 pesos nga bypass money, isa ka Toyota Tamaraw FX kag cellular phone. Ang suspect ang ginakabig nga street level individual o kon SLI. Pinaso naman ng duha ka mga lalaki sa pagpanglutang kag insidente sa pagpangbuno sa East Homes 3, Barangay Estefania, diri sa siyudad sa Bacolod kahapon, Huwebes. Suno kay Police Station 4 Commander Police Major Richie Goher. Una nga nag-inaway ang mag-abyan yung kilala nga Sanday Ronel Aumentado, 32 anyos, kag tumandok sang Manipilis, probinsya sa Cebu, kag Jose Woody Diputado, 50 anyos, tumandok naman sa poblasyon Sibulan, siyudad sang Dumaguete, sa Negros Oriental, apang karon pareho nga nagatiner sa East Homes 3 sa Barangay Estefania. Ginbuno ni Diputado si Aumentado, kag nag-angkon sa pilas sa liog kaguya. Nagpauli si Aumentado kag nagpabalo sa pamilya, kag nag-ayo nga kadtuan ang balay ni Diputado bangod na bilin sini ang iyang motorsiklo matapos magpalagyo. Paayag pa ni Goher, nag-upod ang pakaisa ni Aumentado, ang kilala lamang kay alias Michael, kag gintiro si Diputado. Si Diputado ang nangangon sa pilas sa babaw mabahin sang walang abaga, kag gindala sa Bacolod Hospital and Medical Center para sa pagbulong. Samtang si alias Michael, ang nagpalagyo naman matapos sang pangluthang. Ginpahayag ni Acting Bacolod City Election Officer Attorney Revo Sorbito nga umpisahan man sa Task Force Baklas nga ginabugosan sa matinaos ang Commission on Elections, Philippine National Police, Department of Public Works and Highways, kag Department of Environment and Natural Resources ang pagkakas sa mga campaign materials sa mga lugar nga ginadumilian butangan sa campaign posters kag tarpaulin sa Pebrero 8 nga umpisa man sa campaign period sa national candidates. Suno kay Sorbito, mayara na sang identified nga poster areas kada barangay, kag napabalo naman ini sang COMELEC agud hindi mauyang ang ginapangtapik nga campaign posters sa mga kandidato. Dugang pa ni Sorbito, sa piyak nga national campaign period pa lang sa Pebrero 8, kakason sa task force baklas ang campaign materials sa mga lokal nga kandidato, labi na ang mga oversized nga tarpaulin. Commissioner Socorro Inting nagpungko na bilang acting chairman sa COMELEC. Samtang Presidente Duterte, negatibo naman natapos na expose sa isa ka household staff nga nagpositibo sa COVID-19. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat nato. Feby Alvarez dra, may aga sa imo Feb. Eddie Laus, kagkay nanay niya Sabel. Langga ganyan ni Diaz nanay, no? No, permis la ginadalagid, permiya magkanya, magtamyaw. Dapat mo gidman palanggaw ni mo nanay. Of course, oo. Plangga mo nga is nine. Of Kung nga course. talaga sa mong tamyaw nine. Ha? Nga talaga sa mong tamyaw. No need man siya tamyawon hambal ya. Okay. Importante ara siya support. Kag importante, mabatian niya ka permi. Yes. Hinday, hinday hara naman. Kasi absent naman sa blaho. Subong wala siya subong kay tulog po ni siguro. Saka, Miss Jinky de Alagdon, good morning dira sa imo. Kag kay Beboy Villasor, kay Miss Lily King. Kay Ma'am Vanessa Mayo, kuno good morning man kag Dr. Matt Mayo. Alma Oligon, Sirela Samar Aguilion, Meralyn Tibag kag sa mga friends, tanan nga friends. Salamat kay Miss Jinky sa 200 stars. Thank you, nga Miss Jinky. ginpadala. Thank you. Kag kay Ma'am Luing Melos, good morning dira kag kay Miguta Melchor Melos. Kay alagad Kevin Henry, salamat gid for liking and sharing sa aton nga FB Live, no? Kay Lulet Dialagdon kag Joe Dialagdon, good morning. Karina Villaflor, good morning dira sa imo. Kay sa tanan nga mga apil, family dira sa Nagor, Mallorca, Villar, sa may DSB. Kay Eden Hope Sombito, have a cup of her, okay. Sige, enjoy, Enjoy Miss da. Eden Hope Sumbito. Sang, doon mo siya sa US, bala mong nurse ni siya. Nurse na siya? Yes. Okay. Sige. Ma'am Vanessa Mayo, morning dira sa imo. Sige. Kay Philip Isulat, sang Buen Retiro, Talisay, good morning. Kay Tito Edwin Pantaras, good morning and happy birthday ko na sa ila sister nga si Mimi Martinez sa Tampa, Florida. Ay, happy Good birthday, morning and Miss happy Mimi birthday. Martinez. May you have more birthdays to come. Yes. Supunin. And good health. God bless. Yeah, more candles to blow. Okay? Sige. Happy birthday, Miss Mimi Martinez. Good morning man kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Yes, good Kay morning. Mark Moises, good morning man. Mase Tofago, good morning. Kay yes, sige. Enjoy, Miss Eden. Raymar Beranio Lengoste, good morning man. From Barangay Hagimit, La Carlota City, God bless. Kaya Scooter Boy Gillian, good morning man from Biscom, Binalbagan. Ay, kamusta drang inyong paggaling sang tubo? Bo? Siya gid galing, ya? Uy, Ano siya kaning medyo biscom nga gagaling. sabi ang Charot. meaning na? Binalbagan. Binalbagan, Isabela, ano na sa? Ambot, wala ako kabalos ang Binalbagan, Isabela, Sugar, Central, ano na sa? Sige Kay, Sige. sino pa na? Vivian Fernandez Sabio Pabilio, good morning man. Watching live from Talok, Bago City. Yes, God mga bless. taga-Talok dira, mga taga-Bago, good morning dira sa inyo. O Yes. sa classmate ko kay Suset Lumeda, good morning man. Nga kamo yan, di amla ni Aksyon hindi ko kabati nga may ginatay, tamyaw kamo mga classmates nyo. Ako mga classmates yari na di pero Di migalan paano daw sa yun. tamyawon kay wala masaga pamati. Hindi kay kabalo ka, amo ni nga mga age group action boy, mga busy pa ni. Tayo niya yala ba niya gapahuway na lang niya. Ay na? Ikaw mo lang guro mo lang gapahuway. Sila gapahuway.
Kay Jean Verom, Teresa Linakayaw, good morning. Gami Lauron, good morning man. Karon na may storytelling ko sa imo karon sa Sige, party sa namian ko na-meet na ko nga sa- mga classmates ko sang college siya ha. College sige, classmate, sige. classmates ko sang college bala. Sige, Storyahan ta storytelling ka ka karon kay later. para nga ma-prepare mo mong self later kung mga amo ko na nga mga edad nga ma-meet mo naman ang imong mga college friends. Birthday na. College, ano, di ba? Kasi sini nga 2022 guro, basi mga December, basi maka-meet kami sa akon yung mga classmate man sa college. College. Sa high school mo ya Kay kumusta? ang high school ti ato sa Mindanao yung mga Okay. Eh, Kaya balo although- kang pinakasadya nga High school. ang high school life, di ba? galing kay ano nasubong yung laban sa mga high school Abroad. ko nga friends abroad na Oo. Kaya mo iba na na naman. sa Manila. Pero amo na mo man, pero mag-abot yan simpo na makatililipon hindi ka muna. Yes, Oo. soon. Oo, kag, Kabay pa. Balo ka, tapos may, tapos ikantahon nyo na tayo, mag-tipon-tipon ka mong high school life. Wow. High school life yang nga kanay. Hambal ko hapon kay Aksyon Eden bla. Time ginana mo ng kanta nga high school life. Pag graduation na mo ng amon nga kwan. Inyo nga graduation song? Oo. Ay, pwede. Hindi graduation song nang kasaka ka stage bla makuha ka sa imo nga diploma bla. Ang gato kara high school life. Mo na yan, di ya. Dan, dan, dan. Hindi nahapon nga sa mga kwan na yan ang mga do koronasyon. Dan da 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 dan da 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 koronasyon. Ano mo na? Sure man, graduation niya. Graduation. Sa mo niya high school life. Ay, bongga. Ti gasaka kaya ibang kay libi. Oh. Na mamiss mo lang high school life. Sige. Si Ma'am Van, thank you for the 100 stars nga ginsend Yes, sa thank you. aras li sa gym gali ni Dr. Matmeo, mga health buff ni sila nga daan panawag mo. Ang inyo kuno yan ni Dennis, siya kuno nga time yan, da mga tanging yaman na kamo. Ikaw na ginapamangkot. Ako hindi tanging yaman. Ikalain do patel din sa... Pang patel niya din. Correct. Ate, sige. Doon si sa standby na ya sa aton mga balita national. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time last size 27 sa detalye na sa mga balita national. Nagpungko na si Comelec Commissioner Socorro Inting bilang acting Comelec Chair Comelec Chairman.
Antes nagsulod sa COMELEC, si Inten ang mahistrado sa Court of Appeals. Si Inten ang gikan sa siyudad sa Davao kag nakuha ang degree sa Bachelor of Laws kag cum laude sa Ateneo de Davao University sang 1980. Sa karon nagapabilin nga bakante ang 3 ka mga posisyon sa COMELEC kasunod sa pagretiro sa 3 ka mga commissioners. Una ang ipahag ni Palace spokesman na Carlo Nograles nga mag-appoint si Presidente Rodrigo Duterte sang 3 ka COMELEC commissioners sa madali nga panahon. Natala na nga mag-resign si James Jimenez bilang spokesman sa COMELEC. Suno kay Jimenez, ini ang iya masami ginahimo sa tion nga may bagong nga liderato ang COMELEC. Kagatagan si acting COMELEC chair Socorro Inting nga magpili sang luyag sini nga spokesperson. Ginpaathag ni Jimenez nga ini ang kabahin sa mga pagbago sa COMELEC kasunod ang pagretiro nanday-anay Commissioner Sheriff Abbas, Rowena Guanzon kag Antonio Cod Jr. Magluwas nga ini ang COMELEC spokesman. Si Jimenez ang nagapungko man bilang Director 4 sa Education and Information Department sang COMELEC. Ginkumpirmar sa Malacanang nga na-expose si Presidente Rodrigo Duterte sa isa ka household staff nga nagpositibo sa COVID-19. Ginpaidalom man sa swab test ang presidente kag negatibo ang resulta apang nagpaidalom sa mandatory quarantine. Padayon naman nga nagatrabaho si Duterte sa piyak nga wala na po naka-quarantine kag sa gyapon nag-communicate sa cabinet members agud masiguro nga gilayon masolusyonan ang mga problema kag para man ma-monitor ang implementasyon sa iyang mga direktiba partikular na sa COVID-19 response sa gobyerno. Ginpahayag ni Dr. Edsel Salvana sa nga DOH Technical Advisory Group nga hindi pa dapat himuon nga requirement ng booster shots sa mga establishmento sa NCR samtang pending pa ang mataas nga kadamuon sa COVID-19 vaccination coverage. Ini kasunod sa suwestyon ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion nga dapat magpakita sang pamatuod sa booster shot ang mga establishmento sa Metro Manila sa Marso o Abril. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Salvana nga malayo pa nga matagan sang booster ang tanan nga tawo madamo sang wala natagan sang primary vaccination. Suno kay Salvana nagapabilin ang ila prioridad sa mga tao nga wala pang bakunahan kontra COVID-19. Sa pinakauling nga datos, 56.8 milyones na ang fully vaccinated sa Pilipinas. Hindi naman magtambong si presidential aspirant kaganay Senador Ferdinand Bongbong Marcos sa forum sa mga presidential aspirants karon nga adlaw Pebrero 4. Ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas amo ang organizers ng forum. Suno kay KBP President Herman Basbanyo, nagpadala sa sulat ang kampo ni Marcos nga nagpahayag nga hindi makatambong ang anay senador bangod sa conflict sa schedule. Madumduman wala man nagtambong si Marcos sa interview sang veteran journalist nga si Jessica Soho nga iya ginakusar nga bias. Sa separado nga interview gitpahayag ni Marcos nga ang biased media ang media nga anti-Marcos. Suno sa GMA Network nga sa karera ni Soho, ini ang masami nga ginahingadlan nga most trusted media personality sa Pilipinas sang local kag foreign organizations. Ginakonsidera sang Commission on Elections ang probinsya sang Basilan bilang highly contested area sa eleksyon sa 2022 bangod sa poll-related violence. Sa report sang COMELEC, ang 11 ka munisipalidad sang Basilan ang highly contested. Samtang 41 ka barangay sa probinsya ang ginamonitor naman bilang mga areas of concern. Nakikangot naman ang COMELEC sa kapulisan subong man sa mga militar. Sa piyak nga bahin, ginpahag man sa otoridad nga supisyente ang ilang mga personnel agon mapabilin ang kailwayan kag katawhayan sa probinsya sa piyak nga ginakonsiderar nga highly contested. Sa katapusan nga bahin sa aton balita nasyonal, talaksan sang kaalam sa pagsabat sa mga kritikal nga sitwasyon, matuod nga tinutuyo kag ang matuod nga unod sang tagipusoon sa isa kandidato may baluan sa mga presidential interview. Gani importante ini nga pamagi para nga timbangon sa mga botante ang maluyag nga magpungko sa pinakamataas nga posisyon sa gobyerno. Ini ang pananawan ni Partido Reforma Chairman kag Standard Bearer Panfilo Ping Lacson sa mga ginahimo karon nga mga interview sa nagkalain-lain nga mga kandidato sa pagkapresidente sa radyo, telebisyon o kun bisan sa online media platform. Suno sa sa presidential bet sang Partido Reforma sa sini nga mga interview magagwa kung ano ang unod sa isa ka kandidato bangod wala gina-practice kung ano ang matuod. Sa bahin ni Lacson wala siya sang hadlok nga mga atubang sa sini nga mga pagpanghangkat bangod matinlo ang sini nga tinutuyo para sa pungsod. Sa mga nakaligid nga mga interview kay Lacson, sulit-sulit nga napamangkot ang mga anay kung madaan ng mga isyo nga ginahaboy sa iya gud nga tilawan kung matinduan kung mahikuan ang iya sini nga reputasyon pareho sang koratong Balaleng kag Daser Corvito murder case nga madugay nangin basura
ang iyas ning kang tanan kang makabig na nga himo lamang sang mga engkwentro niya kung kasumpong niya sa politika. Nakimot man si Aksyon sa pahayag sa isa sa mga presidential aspirant angot sa kakulang niya sa on the ground nga himo bangod daw napilitan lamang ini sa pagpahayag sa among impormasyon para nga may mahambal lang nga hindi maayo sa iyas ni nga kasumpong. So pa kay Aksyon, ang ini nga klase sa mapamangkot nga may limitado nga oras ang pagsabat ang nagatilaw man hindi lang sa karakter kundi sa kaalam kag tinutuyo sang isa ka kandidato pareho sang interview nga sang journalist nga si Jessica Soho sa ringi pamangkot ang tanan nga presidential candidate angot sa ila description sa Malacañang. Sunod sa kay Aksyon, ang una nga nagsunod sa iya pinsaron ang mga pungko dira isa ka public servant. Ang iban ang sabat seat of power. Daga diri mo kita kung ano ang yara sa pinsaron sa isa ka tawo kag ini amo ang poder. Sunod kay Aksyon nga ang iya paminsaron ang serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. Indong imamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion of Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!